Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, sa balita, hula sa aksyon.
Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Marso 15, 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pagkombenser sa mga senior citizen nga magpabakuna, nagapabilin nga problema sa gobyerno provincial. Lotto better sa syudad sa Carlota nakuha ang masobra 98 milyones nga jackpot prize. Sa balita national, Sinovac vaccine pwede na sa kabataan edad 6 katuig pasaka. Pilipinas low risk na sa COVID-19. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labing importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Lasay sa 18 sa Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gina-problema sang gobyerno probensyal kung paano makombenser ang mga senior citizens sa Negros Occidental nga magbabakuna kontra COVID-19. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, nagapabilin nga magamay ang porsyento sa mga vaccinated nga senior citizens sa probinsya bangod madamo sa mga ini ang nabudayan nga magpadulong sa mga vaccination centers. Sa pagsinapulagin patigayon ni Diaz sa mga personnel sa Provincial Health Office, ilaging kasugtan ang pagpatigayon sang house-to-house nga vaccination sa buligman sang barangay health workers. Ginpangabay man ang mga BHW nga magbulig kombenser ag edukar sa mga senior citizens angon sa COVID-19 vaccines. Base sa pagsulundan sa National Immunization Technical Advisory Group angon sa COVID-19 vaccination, ang mga senior citizens ako nag-edad sa 60 anyos pasaka ang nalakip sa A2 priority groups. Ginapangabay sa gobyerno provinsyal ang mga local government units sa LGU sa Negros Occidental nga magsumitar sa listahan sa mga senior citizen nga dapat bakunahan kontra COVID-19. Ginpaayag ni Provincial Administrator Attorney Frando Diaz II nga isa sa ilan na hisugtan nga pamaagi agud na padasig ang pagbakuna sa mga senior citizens. Amo ang pagtumod kon pila kag kundiin nga mga lugar ang dapat nga bakunahan. May insentibo man nga ihatag ang probinsya para magadamo ang magapabakuna. Isa diri amo ang pagpamiyembro sa mag-asawa nga senior citizen sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o No-CHIP kag paghatag sang tiga 5,000 pesos nga benepisyo. Sa iban nga balita lokal, na biktima sang fake order ang isa ka Maxim rider kag si Bacolod Councilor Renesito Novero subong adlaw Martes. Nabdan sa Action Radio ang isa ka Maxim rider sa may back entrance sa Bacolod Government Center nga ma-deliver kuntani sang 2,500 nga balor sang lechon belly nga address.
kay Councilor Novero. Ginpahayag sang konsehal nga wala ini sang may gin-order o kung may gin-pa-deliver subong nga adlaw. Ginpahayag naman sang Maxim Rider nga magluwas sa Lechon Belly ang nag-order nga nagatagalog ang nagpadugang man sang inimnon si Saka Wine Store sa Maydalan Lacson na kag nagpaload sang 300 pesos. Ginpahayag sang rider nga nabatian sang tag-iya sang wine store ang pamilyar nga tingog sang nag-order rason nga ginpaandaman siya nga base fake order ini kag wala niya gindayon ang pagbakal. Nagpasalamat naman ang Maxima driver sa iya ginkuhaan nga Lechon Belly basta may barangay bata bangod pwede niya mauli ang gin-order, ibalik ang kwarta kag pangitaan na sang panibag-o nga buyer. Suno sa rider, ining unang nga tion nga nabiktima siya sang fake order sa sulod sang 7 ka bulan. Salamat ko ganay kay ang owner kasi Maros na gano na warning nga man ko kaya mo gina ay do ka balda gid nga amon nga oras kag ang gas si bali si seller pasalamat man ta kay wala man siya problema pangitaan na lang another nga mga bakal sang iya nga Lechon Belly. Nabatian na ang Maxim Rider nga nabiktima sang peke nga order. Ginarekomendar ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair ng Committee on Law sa Konseho nga tagan sang otoridad si Bacolod City Mayor Evilio Nardia para permahan ang duha ka mga separado nga kontrata kaupod ang IPM-CDC. Si Ramos ay nagpatagayon sa committee hearing sa nga gintambugan sa mga personnel sa Bids and Awards Committee, Department of Public Services kag tiglawas ang IPM-CDC. Ang kontrata para sa pag-maintenar kag pag-operar sa sanitary landfill nga balor 63.9 milyones pesos halin Mayo 1 tubtob Desyembre 31, 2022. Ikaduha nga kontrata amo ang paghakot sang basura sa Bacolod balor 131 o kuna 131.9 milyones pesos halin Mayo 1 tubtob Desyembre 31, 2022. Ginpahayag sang konsihal nga parehas ang kontrata sang 2021 kag subong nga 2022 kag parehas man ang balor sang proyekto. Suno pa kay Ramos sa advantages para sa syudad sang ang kontrata bangod apisar nga nagsaka ang gasto sang kontraktor kaangay sang pagsaka sang presyo sang gatong pero parehas sa gihapon ang balayran. Sa iban nga balita lokal, good news, nagaisahan nga nakuha sang manugtaya sang loto ang winning combination sang Grand Lotto 655 sa Marso 14, 2022 nga draw data. Ang nagdaog sang 98,551,585 pesos nga jackpot prize ang nagbakal sang lotto ticket sa may syudad sang La Carlota, Negros Occidental. Sunod sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa PCSO, nakuha sang nagdaog ang winning combination nga 9, 17, 45, 39, 35 kag 15. Kuha naman sang 20% nga tax ang jackpot prize bilang pagsunod sa train law. Sa karapusan nga balita lokal, wala sang bago nga kaso sang COVID-19 ang syudad sang Bacolod base man sa ginpagwa nga COVID-19 case bulletin sang DOH Western Visayas subong adlaw. Nanguna naman ang probinsya sang Iloilo sa may mataas nga kaso sa diin, may 24 ka bag-o nga na-record. Ginasundan ini sang Iloilo City nga may 7, ang probinsya sang Negros Occidental nga may 5, ang Aklan kag Antique nga may 2 kag Guimaras nga 1. Sa karon naka-record sang 41 ka bag-o nga kaso ang Western Visayas, 131 naman ang bago nga recoveries kag 7 ang bago nga napatay. Sa kabilugan, 182,607 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas kag yara naman sa 174,332 ang recoveries kag may 5,351 ang napatay kag 2,840 ang aktibo nga kaso. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time,
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan na sang Food and Drug Administration o FDA ang Emergency Use Authorization o EUA para naman sa pag-usa sa Sinovac vaccine sa mga bata na gidad 6 katuig pasaka. Sa laging handa briefing subungad daw ginpahayag ni Health Under Secretary Mirna Kabutahe, ginabalay na karon ang implementing guidelines lakip man ang pahayag sang mga eksperto. Ginalantaw ni Kabutahe nga posible hindi malakip ang may mga comorbidities ng mga bata sa Sinovac vaccine. Ginpahayag man sa opisyal kung ano ang ginahatag nga Sinovac vaccine sa mga adults amo man ang ihatag sa mga bata. Nagpasiguro si Kabutahe nga hindi na kinahanglan magbakal ang gobyerno sang dugang nga Sinovac vaccine bangod may nagakaigo nga supply ang pungsod. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:34 ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga mag-invest ang gobyerno nasyonal sa pagpaayos sa internet connectivity sa Pilipinas kung siya ang mapalad nga mapili bilang presidente. Suno kay Dumagoso, kinahanglan nga mapaayo ang internet connection sa Pilipinas nga mo ang requirement agud nga mabuhi ang sektor sa edukasyon nga ginapaabot mag-usar sa distance learning modalities. Ginpahayag sang Action Democratico Standard Bearer, ini nga mga inisyatibo ang naimplementar na sa Manila sa diin ginahatagan sa nagakaigo nga mobile data ang mga estudyante nga gikan mismo sa lokal nga gobyerno sang Manila. Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Marso 15, 2022. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag-Action Day La Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.